Mga nagapanigarilyo kag nagaluto malapit sa firecracker zone sa Iloilo City hugot nga ginatutukan sa BFP agod malikawan ang sunog. Samtang 22 na kakaso sang fireworks related injuries ang na-record sa Negros Occidental. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naka-standby ang mga BFP personnel sa tato ka firecracker zone sa syudad sang Iloilo. Inang kabahin sa hugot nga monitoring sang ahensya kung istrikto nga nasunod nga wala sang nagapanigarilyo kag nagaluto malapit sa firecracker zone. Make sure tigid nga hindi kita magbaligya sa mga kabataan. I-avoid gid yun nga may mag-testing. Sawayon nang kung basi may makalabay nga makapanigarilyo. 81 kastos ang palupok ang gininspeksyon sa BFP sa Iloilo City subong adlaw. Liwat nag-abiso ang ahensya sa mga manugbaligya nga dapat hindi matakpan ang nakadisplay nga hotline number sang BFP. Dapat naplastar man ang ilang fire extinguisher nga madasig malabot kung may emerhensya. Samtang duwa ka adlaw antes ang bagong tuig, amat-amat na nga nagadahog ang baklanay sang palupok. Sa firecracker zone sa barangay Buang Araw, mabakal ang fountain kag mga pasirit. Nakabawi naman, sir. Balik na kapital mo? Oo, nabalik naman, sir. Ginausisa man ni Romy nga lihitimo ang ginabakal sa nga firecrackers. Meaningful siya kay siyempre ang childhood do gabalik like sa una malantaw-lantaw ka lang do ang ginobra sa una. Nagdangat na sa 23 kakaso sang fireworks related injuries ang na-record sa Negros Occidental PHO as of December 27. May pinakadamo nga nalista sa Bago City nga may 7 kakaso. Sunod sa PHO, kalabanan sa mga pasyente ang nag-edad 10 to 22 anyos. Panugyan sang health authorities nga kung masamaran sa palupok, gilayon niya hugasan sa tubig. Kung madamo sang dugo ang pilas, magdiretso sa pinakamalapit ka sentro kon ospital agud madapatan sa pagbulong. Ginapanugyan niya magamit na lang sang alternatibo nga pagpagahod sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kasubong sang turotot agud malikawan ang disgrasya. Upod Keromel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.